Kun ang Diyos naghambal sa imo sing maathag may tungod sa palaabuton sing kalibutan, makaapekta ayhan ni sa mga pagpili nga paghimuon mo subong? Ano ayhan ang makapamalabag sa pagpili nga imo paghimuon kun luyag mo siya nga pagatumanon? Welcome sa liwat mga viewers sa aton nga channel In His Presence There is Peace. Amo ni si Abiandok, ang inyong host. Subong ang aton nga topic may tungod sa paghukom nga nagpabor sa mga balaan. Kag aton pagatun-an ang una nga parte sa Daniel 7. So 2 parts ini siya, kabay pangasundon nyo ini. Mangayo anay kita sang paghangop halin sa Dios, magapangamuyo kita. Amay namon nga yara sa langit, nagadangop kami sa imo trono sang bugay sa pagpangayo sang paghangop sa mga pagtuon halin sa imo pulong. Ini amon ginapangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Aton ginarekomendar nga inyo pagalantawon ang part 1 sang aton nga serye, mga tagna number 1. May tungod ato sa Daniel 2, bangod pundasyon ini sa sunod-sunod nga pagtuon naton sa dalayon nga mga kapitulo nga bisan nga nagabug-at ang mga kahulugan, maathag man gihapon nga paghahangpon. Ang mga ginharian nga pasunod sa Daniel 2 amo lang gihapon ang mga ginharian nga pasunod sa Daniel 7. Ang kinalain lang amo ang mga simbolo kag mas madamo ang mga detalye sa mga ginalarawan diri sa Daniel 7. Aton pagatandaan ini mga importante nga mga punto samtang kita nagapadayon. Una, hindi na kinahanglan nga pakuton o kun haom-haomon naton ang mga kahulugan bangod nga ang Biblia na ang nagalubad sa iya kaugalingon. Kag ang kasaysayan nagapamatuod sa nagakaigo gid nga mga tion tubtob sa aton panahon subong. Magabalik kita sang kadali lamang sa pag-review sa Daniel 2. Ang damgo sang hari may tungod sa isa kadako nga larawan nga ang interpretasyon nga nagabot silingon nga ato mga pasunod sang ginharian Babylonia, Medo-Persia, Gresya kag Roma, kag naglabot sa tiil nga amo ato ang mga nagkabulag-bulag, nagka-divide nga Europa, kag amo ang modern naton nga kalibutan subong nagasimbolize sang samo sang iron kag sang clay. Kag ining parte sa tiil halin sa 476 AD pakadto sa ikaduha nga pagkari ni Kristo. Kag nakahibalo kita nga sa ulihi, may bato nga nag-igo sa larawan nga nagasimbolo sa ginharian sa Dios nga amo ang nagbungkag kag nagtumba sini nga larawan kag ini nadula. So kung aton lantawon ang sundanay sang mga ginharian sa kalibutan, yari kita diri nga parte sa tiil subong, no? Ang aton nga panahon amo ini. So ang dako lang nga pamangkot nga aton himuon kay bangod ang bato amo na atong ginapaabot. Paano naton mapamatuod nga ang bato amo si Hesukristo nga mabalik sang ikaduha? Ang 1 Pedro 2:4 kag 8 nagahambal, magpalapit kamo sa iya sa sinang bato nga buhi, nga ginsikway sa mga tawo apang sa Dios pinili kag hamili. Bersikulo 8, kag isa ka bato nga magapasandad sang mga tawo, igang nga magapapukan sa ila, kay nasandad sila bangod nga di matinumanon sa pulong. Subong nga gintangduan sila sa paghimo. So aton makita nga si Jesus ang bato, kag siya mismo ang magpapukan sining nagkalain-lain nga ginharian, kag mabulos ang iya ginharian para ini sa mga matinumanon. So ang tanan ginpapukan niya amo ni mga ginharian nga mga indi matinumanon sa pulong sa Dios. Kung mabalik kita sa Daniel 2:35, naghambal ito nga apang ang bato nga nag-igo sa estatwa nangin isa kadako nga bukid, kag nahilob sini ang bug-os nga duta. Amo ini pamatuod sa atong bukid nga naghilob sang duta, nagbulos sa atong bato or ang bato nga nagdevelop sa bukid. Isaias 2:2-4. Mahanabo sa ulihing mga adlaw nga ang bukid sa balay sang Ginoo tukuron sa putok-putokan sang kabukiran, kag pakataason sa ibabaw sang kabakuluran, kag magadugok sa iya ang tanan
nga pungsod. Ini nagahambal may tungod sa bag-ong langit kag bag-ong duta nga sa diin dito ipundar ang bag-ong Jerusalem sa ulihin ani nga mga adlaw. Kay naga-refer ni sa ato na nga mga kapanahunan kag in the near future. Balik kita dito sa aton nga diagram sa Daniel 2. Sa tapos atong bato nga amo ang ikaduha nga pagkari ni Kristo, amo ini ang atong ginapaabot. Ginmit lang sa Daniel 2 na ang bato nahimo isa kadako nga bukid nga naghilob sang duta kag nagrepresentar ini sa ginharian sa Dios nga isa kadako nga bukid kay ini nga ginharian magagahom sa wala sang katubtuban. Okay, magasugod kita sa atong pagtuon sa Daniel 7. Daniel 7:1, sang nahauna nga tuig sa paggahom ni Hari Belshazzar sang Babylonia, nagdamgo si Daniel kag nakakita siya sing mga palanan-awon samtang nagahigda siya sa iya hiligdaan. Dayon ginsulat niya ang iya damgo, ginsulat niya ang tanan nga natabo. Bersikulo 2, nagsiling si Daniel, sa akon nga palanan-awon sa kagabihon, nakita ko nga ginalabugay sang apat ka hangin sang langit ang mga malapad nga dagat. Bersikulo 3, may apat ka dalagko nga sapat nga nagtakas sa dagat kag lain-lain ang itsura sang kada isa. Okay, kuhaon naton anay ang mga kahulugan. Ang mga sapat nagasimbolo siya sang mga ginharian, Daniel 7:23. Ang hangin nagasimbolo sa mga kagamo kag pagilinaway, Jeremias 25:31 hasta 33. Ang apat ka mga hangin nagasimbolo sang paginamo halin sa nagkalain-lain nga parte sang kalibutan, butsilingon norte, sur, sidlangan kag katundan. So Mateo 24:31. Kag ang dagat o kon mga tubig nagasimbolo sang katawhan, katilingban, kapungsuran. Makita naton sa Bugna 17:15. Kung aton pagbasahon ang Bugna 17:15, nagasiling diri, nagasiling siya sa akon, ang mga tubig nga nakita mo nga ginapungkuan sa makihilawason nga babayi, nagarepresentar sang mga katawhan, mga kadam-an, mga pungsod, kag mga hambal. Dugang pa nga teksto, Isaias 57:20 hasta 21. Apang ang malauton daw kaangay sang mabalod nga dagat nga wala nagakanay, kag ang tubig sini nagalabugay sang hilamon sa dagat kag sang lunang, wala sing paghidait para sing mga malauton siling sa akon Dios. Okay, aton lang ginahambal diri may tungod sa tubig nga nagarepresentar sa mga katawhan, katilingban, kapungsuran. Kag diri makita nga wala sila nagakanay, no? Wala nagakanay bangod sa hangin. So makita nato nga ang hangin simbolo sa kagamo, no? Or strife kung sa English pa. Pwede naton mahimuan sang connection diri nga kung basahon mo sa Matthew 4:19, sang si Jesus gintawag niya ang una niyang mga sumulunod, ginsilingan niya sila, magsunod kamo sa akon kay himuon ko kamo nga mga mangingisda sa mga tawo. Nga way siya naghambal mangunguma, way siya maghambal sa iban nga mga bagay. Of course, tungod nga ang duhang ang iyang una ginhambalan, mga ngingisda sila. Pero sa spirituhanon nga pagpanglantaw, aton makita nga ang mangingisda bangod ang ilang nga kadtuan ang dagat, which is nagarepresentar sa mga tawo. Sa damgo ni Daniel, ang hangin nga nagalabugay sa dagat nagasimbolo sang kagamo kag ilinaway. So sa Jeremias 25:32, nagasiling diri, amo ini ang ginasiling ni Jehova sa mga kasoldadusan, may kalaglagan nga mahanabo sa nakalain-lain nga mga pungsod kag isa ka mabaskog nga unos ang mag-aabot halin sa pinakamalayo nga bahin sang duta. So makita mo kagamo, ilinaway, amo ni siyang butsilingon sang hangin nga nagalabugay sang dagat. So aton makita diri nga ilustrasyon nga sa Daniel 2 nga sa diin ang pagsundanay sa mga ginharian nga ginarepresentar sa mga nagkalain-lain nga metal. Sa Daniel 7 nahimo na siya nagkalain-lain nga mga sapat. Kag makadto kita sa detalye sini. Daniel 7:4,
Ang nahauna nga sapat daw leon kag may mga pakpak sang agila. Nagtan-aw ako tubtob gingabot ang mga pakpak sini kag ginalsa ang iya duha ka tiil sa unahan kag ginpatindog ini nga daw tawo kag ginhatagan ini sang tagipusoon sang tawo. Subong nga ang bulawan ang pinakamataas sa mga metal. Ang leon hari sa mga sapat kag ang agila hari sa mga pispis. Ini nagapakita kung ano kagamhanang ang Babilonia sa sinangation. Ang pakpak sang agila nagasimbolo sang kadasig o kun kapaspas. Makita naton sa Habakuk 1:6-8. Ang teksto naghambal man nga nagabot ang iya mga pakpak buot silingon nga wala na siya nagapang-atake sang liwat sa tapos ginatake niya ang Jerusalem. Ginalsa ang iya duha ka tiil sa unahan kag ginpatindog ini nga daw tawo kag ginhatagan ini sing tagipusoon sang tawo. Kung basahon mo ang Daniel 4, si Nabucodonosor nga hari ginhimo sang Dios nga sapat sulod sa 7 ka tuig bangod sa iya nga bugal. Pero ginbalik siya halin sa sapat pabalik sa tawo sang nagtangla siya sa langit kag ginkilala niya ang labing mataas. Ginbalik siya sang Dios sa iya ginharian. Kung sa iya kaugalingon hindi matabo kay basi madula ang kapasidad niya magbalik bilang isa ka hari, lalo na nga ang hunahuna sa mga tawo nga sa sulod sa 7 ka tuig daw sapat siya. Amo nga ginalsa iya duha ka tiil sa unahan. In other words, ginbalik siya, ginpatindog siya balik, ginbalik siya sa Ginoo sa iya trono bisan tuod 7 ka tuig wala siya nagdumala sa Babilonia. So ang Babilonia nagdumala kag nagahom halin 605 basta sa 539 BC. Sa Daniel 7:5, nakita ko ang ikaduha nga sapat nga daw uso. Ginalsa ini sa iya isa ka kilid. Kag may ginakagat ini nga 3 ka gusok. Kag ginsilingan ini tindog ka magkaon sing madamo nga unod. Ginalarawan ang uso mas mataas ang isa ka abaga kaysa pihak. Gasimbolo nga ang Persia mas dominante kaysa Media. Ang 3 ka gusok nga iya ginakagat nagakahulugan 3 ka ginharian ang iya ginpirde. Amoy ng Babylon, ang Egypt, kag ang Lydia. Although ang pasunod sini sa iya pagdalasa Babylon, Lydia, kag Egypt. Kag aton makita diri nga ginsiling dito sa teksto nga magtindog ka kag magkaon ka sang madamo pagid nga unod. Abot lang silingon diri nga ang nag-agaw sa sini nga ginharian anom kapilo nga mga duta kumparar sa naagaw sang Babylonia sa iyang ginpangdalasa. So ang Medo-Persia naggahom sa kalibutan 539 to 331 BC. Daniel 7:6, padayon ako nga nagatan-aw kag nakita ko ang isa pa kasapat nga daw leopardo. Apang may 4 ini kapakpak sa likod nga daw iya sang pispis. Ang sapat may 4 ka ulo kag ginhatagan ini sang otoridad sa paggahom. Ang 4 ka pakpak nagasimbolo nga wala sang kapareho nga kadasig. Sulod sa 3 lang katuig halin sa 334 to 331 BC sa idalom sa pagdumala ni Alexander the Great, ila ginpirdi ang Persian Empire nga mas dasig pa kaysa Babylonia. So makita mo ang Babylonia duha lang kapakpak, ginhambal nga madasig ang pakpak, pero 4 ang iyaya amo na nga tam-an kadasig sang pagdalasa niya sa mga nasyon. Si Alexander the Great napatay sa 323 BC sa edad nga 32. Ang 4 niya ka mga general sa pangalan ni Cassander, Lysimachus, Ptolemy, kag si Seleucus. Ginasimbolo ini sa 4 ka ulo sang leopardo. Kag nagresulta ini sa pagbahin-bahin sang ginharian kabangdanan nga nagluya ini. Ang Gresya naggahom sa kalibutan 331 to 168 BC. Daniel 7:7, padayon ako nga nagatan-aw sa akon mga palanan-awon sa kagabihon. Kag nakita ko ang ika-4 nga sapat nga makahaladlok
kag makakulugmat, kag makusog ini, kag may dalag ko ini nga mga ngipon nga salsalon. Nagapanglamon ini kag nagapangdugmo, kag ginatasak sini ang bisan ano nga mabilin. Lain ini sa tanan, iban pa nga mga sapat nga nauna sa sini, kag may napulo ini kasungay. Ang salsalon nga mga untos sini nga sapat nagaanggid sa ginalarawan sang Daniel 2:40. Ang Roma ang nagahom sa Mediterranean nga parte sang kalibutan sang panahon nga si Jesus ari pa sa kalibutan. So amo ning ginrepresentar sang sapat nga ikaapat amo ang Roma. Ang napulo ka mga sungay nagrepresentar sang bagbinahin-bahin sa mga ginharian, ang kabangdanan nga nahugno ang ginharian sang Roma sang 476 AD. So ang Imperial Rome nagahom sa kalibutan, pinakalawig sa tanan nga ginharian nga iyang ginsundan 168 BC to 476 AD. Aton tandaan, diri nga panahon nga si Jesus ginbunag kag hasta nagbalik siya sa langit. Daniel 7:8, samtang ginabinag-binag ko ang mga sungay, nakita ko nga may isa ka gamay nga sungay nga nag-ulhot sa tunga nila, kag sa atubangan sini napungal ang tatlo ka nauna nga mga sungay. Ini nga sungay may mga mata nga daw mga mata sang tawo, kag may baba ini nga nagahambal sang mitma tinaas-taason. Sugpon sa bersikulo 8, apang ang mga balaan sang supremo nga Dios magabaton sing ginharian kag panag-iyahan nila ang ginharian sing dayon tubtob sa wala sing katubtuban. Bersikulo 9, padayon ako nga nagatan-aw tubtob nga may ginbutang nga mga trono kag ang dumaan sang mga adlaw nagpungko. Ang iya panapton maputi pareho sang mapino nga yelo, kag ang iya buhok pareho kaputi sa balahibo sang karnero. Ang iya trono nagadabdab nga kalayo, kag ang mga ruida sini nagadabadaba. Bersikulo 10, halin sa iya may kalayo nga nagailig nga daw suba. 1 milyon nga nagaalagad sa iya, kag 100 milyon ang nagatindog sa tubangan niya. Nagsunod na ang hukmanan kag may mga libro nga ginbuksan. Ang Daniel 7 nagalarawan sa aton sa isa ka langit nun nga korte. Ginhambal nga nagsunod na ang hukmanan, ang dumaan sa mga adlaw nagpungko bilang hukom, ang mga libro ginbuksan, ang mga ebidensya ginlantaw, kag ang desisyon pagahimuon. Kag minilyon ang mga saksi nga mga alagad ang nagatindog sa tubangan niya. Buot silingon, nagahambal ang Daniel 7 nga may isa ka paghukom nga matabo. Bersikulo 11, padayon ako nga nagatan-aw sina nga tion bangod sang matinaas-taason nga mga pulong nga ginahambal sang sungay. Padayon ako nagatan-aw tubtob ginpatay ang sapat kag ang lawas sini ginhaboy sa kalayo kag nasunog. Bersikulo 12, apang tuhoy sa nabilin nga mga sapat, ginkuha ang ila otoridad sa pagahom, kag ginpalawig ang ila kabuhi sing pila ka tion. So imo manotisyaran nga ini nga mga ginharian, hindi na sila amo ang nagadumala kag nagagahom sa kalibutan, kundi ara pa sila nag-eksister. Halimbawa, ang Babylonia amo subong ang Iraq, ang Medo-Persia amo subong ang Iran, kag ara pa man ang Gresya, kag subong ara pa man ang existence sang Roma, pero hindi sila among may otoridad nga among nagagahom sa kalibutan subong. Daniel 7:13 nagasiding, padayon ako nga nagatan-aw sa akon mga palanan-awon sa kagabihon, kag nakita ko ang isa ka daw anak sang tawo nga nagapadulong upod sa mga panganod. Gintugutan siya
nga magkadto sa dumaan sa mga adlaw kag gindala nila siya sa tubang niya. Kahibalo-bala kamo kung paano ni Jesus ginpakilala iya kaugalingon sa madamo nga bisis sa bag-o nga katipan. Ginpakilala niya kaugalingon niya nga anak sang tawo o kung son of man. Kung imo basahon ang kabilugan mga around 80 ka bisis nga iya ginatumod nga siya ang anak sang tawo. Kung isa sa mga teksto, ehemplo lang ini, Mateo 17:22, siling niya nga ang anak sang tawo itugyan sa kamot sang mga tawo. Okay, balik kita dito sa Daniel 7:13, nga ang anak sang tawo, which is nagrepresentar sa kay Hesukristo, nagapakadto sa Dios nga Amay, nga amo ang dumaan sa mga adlaw. Kag si Jesus ginpresentar sa iya nga nagapungko sa trono. Nga ginpresentar si Kristo sa Amay sa langit. Kag san-o ina? Kung aton lantawon diri sa Daniel 7, gintagna ang pagkadto ni Jesus sa Dios nga Amay sa langit pagkatapos sa iya pagkabanhaw. Kung madumduman mo ang istorya sa pagkabanhaw ni Jesus, sa kaagahon pa nga dulom pagkatama nagkadto sang unang adlaw no nga nabanhaw siya. Nagkadto si Maria Magdalena dito sa lulubngan kag nakita niya nga wala na sang unod ang lulubngan. Nagsugid sa kay Pedro kang isa sa mga sumulunod nga naglantaw kag nagkonfirman nga wala na gid man siya. Samtang nagbalik si Pedro kag ang isa ka disipulo pabalik sa ila puloy-an, nagpabilin si Maria. So ara pa na sa aga nga parte. Kag sa wala lang dugay nagpakita si Jesus sa iya. Gusto tani uyatan ni Maria si Jesus. That's why makita mo sa Juan 20:17. Nagsiling si Jesus sa iya, hindi ka mag-uyat sa akon kay wala pa ako makakayab sa Amay. Ang imo himuon, kadtaan mo ang akon mga utod, kag sugiran mo sila nga makayab na ako sa akon Amay, kag inyo man Amay, sa akon Dios, kag inyo man Dios. So aton makita diri nga si Jesus pagkatapos niya gid sa pagkabanhaw, nagkayab siya diretso sa langit para ipresentar sa Amay. Nga amo nang ginhambal naton sa Daniel 7:13. Sa Daniel 7:14, ginhatagan siya sing otoridad sa paggahom sing kadungganan kag sing ginharian agud mag-alagad sa iya ang tanan nga katawhan halin sa lain-lain nga mga pungsod kag mga lengguwahe. Ang iya paggahom wala sing katapusan kag indi malaglag ang iya ginharian. Okay, ari na. Natagan si Jesus ang otoridad sa paggahom. Aton basahon sa taga Pilipos 2:8 hasta 11. Kag sang nakita sa bayhon subong sang isa ka tawo, nagpaubos siya sang iya kaugalingon, kag nangin matinumanon tubtob sa kamatayon, bisan ang kamatayon sa cross. Busa ginbayaw man siya sang Dios sing mataas gid, kag ginhatagan siya sing ngalan nga labaw sa tanan nga ngalan. Agud nga sa ngalan ni Jesus ang tagsa katuhod magpilo sang mga butang sang langit, kag sa mga butang sa duta, kag mga butang sa idalom sang duta, kag nga ang tagsa kadila magtuad nga si Hesukristo Ginoo sa himaya sang Dios nga Amay. Buot silingon si Jesus ginpresentar sa Amay kung sa diin ginbaton ang iya nga sakripisyo diri sa kalibutan. Ginpapungko siya sa tuong nga kamot sang Dios nga Amay, kag ginhatagan siya sa bug-os nga otoridad. Sa amo na nga rason nga akon basahon mo sa Mateo 28:18, ina sang pagbalik niya halin mismo sa langit sa pagpresentar sa iya kaugalingon dito sa Amay. Pagbalik niya, nagpakita siya sa iya mga disipulo kag nagpabilin siya sini kalibutan sa mga 40 pa kadlaw. Kag iya ginhambal nagpalapit siya sa iya mga disipulo kag nagsilik siya Mateo 28:18.
ginhatag sa akon ang tanan nga gahom sa langit kag sa duta. So sa English pa, all power is given unto me in heaven and in earth. Amo nga nagbilin sa mga buluhaton para sa tanan nga sumulunod niya sa bilog nga kalibutan. Matthew 28:19 kag 20. Ginsiling diri, gani kadtuin ninyo ang tanan nga katawhan kag himuon ninyo sila nga akon mga sumulunod. Bautisohan ninyo sila sa ngalan sang Amay, sa Anak kag sa Espiritu Santo. Tudluin ninyo sila nga tumanon ang tanan nga akon ginsugo sa inyo, dumdumon ninyo nga kaupod ninyo ako permi hasta sa katapusan sang kalibutan. Katahom. Diri naton matun-an nga ang ginaharian ni Jesus napundar sang ginatagan siya otoridad sang Dios nga Amay pagkatapos gid sa iya nga pagabanhaw. Nagasimbolo sa iya kadaugan dito mismo sa cross. So ato makita nga kagimbilinan niya ang iya mga gintutunan sang mga buluhaton antes siya nagkayab liwat agod makapangaman kita sa iya ikaduha nga pagbalik. Imo matalupangdan nga antes atong cross, antes sa kamatayon niya, ang kabuhi ni Hesus sa kalibutan puno lang sang pagtudlo may tungod sa ginharian sa langit. Pagkatapos sa iya kamatayon, ginhimo siya otoridad sa langit kag sa duta. Amo na nga nakahatag siya sa pagbilin sa mga commissions sa mga tanan nga sumulunod kag kutob sa tanan nga tawo nga sumulunod hasto subong nga tion. Sa pihak nga bahin, sa tapos si Jesus nagkayab sa langit, sining panahon sang ginaharian nga ginasimbolo sang sapat nga may napulo ka sungay nga amo ang imperyo sang Roma nga nahugno sang 476 AD. May nag-ulhot nga gamay nga sungay nga nagasimbolo sang isa ka ginaharian nga nagpulak sang 3 ka sungay sa iya atubangan. So sino ini nga ginaharian nga ini nga sungay may mata, may baba kag nagahambal sang matinaas-taason o kun pagpasipala. Nagpakig-away bala ini sa ginharian nga ginpundar ni Jesus? So kung magbalik kita dito sa aton diagrams ginsunod, matapos nga ang sundanay sa mga ginharian sa kalibutan, aton makita nga sa tapos sang Imperial Rome, yari na kita sa moderno nga kalibutan. Naupod sang divided Europe. Yari kita subong siningat tinion. Kag amo maning ginsimbolo sang napulo ka mga sungay of divided Rome nga ara ang moderno nga Europa. Kag sa diriman nga period kung sa diin ang gamay nga sungay nag-ulhot nga amo ang nagkuha sang 3 ka sungay, may mata sang tawo kag may baba nga nagahambal sa mga pagpasipala. Sa siniman nga tion nga sa diin ginhatagan si Jesus Christ sang authority, no? Authority nga sa diin siya ang magdumala sa langit kag sang duta, nga amo to nga ang mga balaan nagbaton na sa ilang ginharian. Of course, hindi insigida. Gintigana na ini para sa ila. Nagsugod ang paghukom, nabuksan ang mga libro, kung sa diin ginlantaw ang mga ebidensya, kag ginpanglantaw man nga nahukman na ini ang sapat, kung sa diin sa uli pagalaglagon ini, nga sa diin dito man nakapungko ang gamay nga sungay, kag ginhambal mismo sa Biblia nga ini pagasunugon, pagapatsyon. So kung imo lang tawon, nga tapos ini, ang wala na lang natabo, amo atong bato, nga aton makita sa Daniel 2, amo ini ang aton ginapaabot. So aton makita nga ang ikaduha nga pagkari ni Kristo amo ang implementasyon sang paghukom. So aton man matalupangdan dito sa Daniel 2 nga may dako nga ang bato nahimong isa ka dako nga bukid nga naghilob sang kalibutan or sang naghilob sang duta. So amo tong nagrepresentar sang gahom or ginharian sa Dios nga wala sing katubtuban.
amo ining ihatag sa mga nagdaog, kag amo ni siya ang ginharian sa Dios. Gintawag niya isa kadako nga bukid. Kung imo lang tawon, ari kita liwat sa parte sang divided nga kalibutan. Ari kita sa moderno nga panahon. Kung imo makita kung saan o si Jesus ginatagan sang otoridad, dito pa to sa panahon, sangyari pa siya sa kalibutan. Kag aton man makita nga samtang kita nagahulat sa ikaduha pagkariniya, magatutok kita sa pagtuon anay kay bangod yari kita sinig na tinion. Nagahulat na lang sa bato nga magabot. Aton pagatun-an ang ikaduha nga parte sang Daniel 7 sa datson naton nga video kung sin-o ginainang gamay nga sungay. Aton natun-an sa aton leksyon nga ginsigurado sang Dios ang kadaugan sa mga balaan. Luyag niya nga ikaw kag ako mangin kaupod sa iya ginharian nga wala sang katugtuman kag indi niya luyag nga may madula. Ang indi niya gid kaya nga intrahan amo ang aton nga libre nga pagpili. So kung aton lang sa 2 Pedro 3:9 nagasiling nga ang Ginoo indi mapabuyan-buyan o nahangungod sa iya saad suno sa pagbanta sang iban nga mga tawo sang pagpabuyan-buyan, kundi mabinatason ayon sa aton nga indi buot nga mawala ang bisan sin-o, kundi nga ang tanan makadangat sa paghinulsol. No, ano katahom sang ginhimo sa Dios para sa aton? Para nga masigurado ang aton kadaugan. Ang tanan ginhatag niya para sa aton. Ang Juan 3:16 nagapakita sa gugma sa Dios kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan. Sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugtong nga ginpanganak nga anak, agud nga ang bisan sin-o nga magatuo sa iya indi mawala, kundi may kabuhi nga walay katapusan. Aton makita nga pwede naton pilion si Hesukristo nga aton manluluwas. Kag pilion naton ang pagtuman sa mga pulong sang Dios nga nakasulat sa iya nga pulong. Kag sini nga mga tagna nagahatag sang giya sa aton kun sa diin na kita subong ano nga direksyon ang kadtuan sa atong kalibutan, kag ano ang ginhatag sa Ginoo nga pamaagi nga sa diin masigurado niya pabor sa aton ang paghukom, kag kita maluwas niya sa ginharian nga ginaman para sa aton. Mga muyo kita, salamat o Dios sa imo nga kabalakas sa amon. Nga ginbilinan mo kami sang kasanag paagi sa mga tagna nga yara sa imo pulong. Agud nga ang amon mga dalanon magiyahan kag mangintadlong sa imo atubangan. Salamat sa imo pagpadala sa imo bugtong nga anak nga nag-antos sa paghatag sa amon sang paglaom sining amon makasasala nga sitwasyon. Ginatugyan namon ang amon kaugalingon sa imo kabubuton, agud nga ang imo pangalan mahatagan sang kahimayaan. Amon ini ginaampo sa ngalan ni Jesus nga amon manluluwas. Amen. Sunda ang part 2 sang Daniel 7 sa dason nato nga video. Kung nakapakamaayo ini sa inyo, mag-click sang like kag mag-subscribe agud masundan mo ang iban pa nga mga video sa aton channel. In His presence there is peace. Mag-share sa link kung gusto mo matun-an man ini sa iban.